Nagpabutyag si Iloilo City Vice Mayor Love Baronda daw kaangay nga ginpabay-an sa nga Iloilo City Government kag Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Bangod sa ginhatag kapulungkuan sa iya sa Iloilo Freedom Grandstand kanungan sang Dinagyang Tribes Competition 2026. Sa interview sang Pamburadyo kay Baronda ay ginpahayag nga antes ang aktibidad. Ginistorya sa ni Mayor Isa Treñas kag nagsiling ang alkalde nga mayara sang pulungkuan nga para kay Baronda. Apang sunod sa Vice Alkalde na kibot ini nga sa kilid sa ginpapungko malayo kay Treñas samtang tupad naman sang alkalde mga city councilors. Sa piyak sini ginsiling sang Vice Mayor nga mas ibabaw sa gihapon ang gadibuson kay Senyor Santo Niño Rason nga nagtiner ini sa nasambit nga aktibidad. I felt na I'm disregarded. It's not nga disappointed, but I was disregarded. Even acknowledging us, wala na natabo. So, I don't know if that is intentional or not. I'm also surprised. Kay before that, naghambal si Mayor she reserved a seat for me. And syempre, knowing she's the mayor and she told me I have a seat. So, I was expecting pariho sa mga dati bala nga mga Dinagyang festivals nga araman ko sa Loyoya or sa kilid niya. Again, Dinagyang is celebrated para mag-unite ang mga Ilonggos kag tani hindi ini siya framed by politics.